Assalamualaikum sa mga Silyo 8. Mga brother, kag sister, ari naman ako sa akong programa. Kag ginatawag Assalamualaikum sang mga Silyo. Karon, pagbuksan naman ni Kristo sa kalangitan ay ikalima Silyo. Sang nagligad, ginbuksan ni Kristo sa kalangitan ang ikaapat nga Silyo nga panahon sing kabayo nga malapsi. Kanihibalan naton kung ano ang iadala sining kabayo nga malapsi sa iya panahon. Nagdala siya sing apat ka pamitri sa iya panahon nga amo ang gira, gutom, balatian kag civil war sa kalibutan. Kag diri napungal sa iya gahom ining ikalima nga pagsapat. Sapat nga makalagdok, makakulgumat, kagamhanan nga amo ang pusyod nga Amerika. Isa ka masubok nga adlaw nga nag-abot sa pungsod nga Amerika sa pagapungal siyang iya gahom. Pagkasubong man ini ang mga bilyonaryo nga mga tawo sa kalibutan, mapungal man ini sa ila gahom. Ag malaglag ini sila tanan sa ila gahom. Kay wala na sing negosyo nga nagagiho sa kalibutan. Ag ang dako nga gutom nag-abot sa kalibutan. Ag nag-abot man sa kalibutan ang madamo nga malaka makalhalit nga balatian kadala sing nuclear weapon giging palapok sang kada pungsod sa kalibutan. Ang nag-abot sa bukos ng kalibutan ang pinakadako nga civil war sa duta, kag diri naman natapos ang panahon sing mga kabayo. Kintapos ning kabayo nga malapsi. Kag ang tanan nga mga katawan sa kalibutan magaatubang simbag-o nga panahon. Kaginbuksan na sining tatlo ka mga sapat ang ganahaan padulong sa bag-o nga panahon nga ang tanan magabag-o sa kalibutan. Pagbayaan naton ana ang nagakatabo sa buos kalibutan nga magamo, magarot, nga wala sing kasiyan sa pagpangabuhi sing tawo sa kalibutan. Kag maapod kita sa kayuhan nga siya gindala sang Espiritu sang Dios sa kalangitan. Agon na iya ipakita ang mga kalag sing mga Kristohano nga yara sa idalom sang altar kaging pamatay sila tungod sing ila pagtuo, agpanaksi, agpagwali sa pulong sang Dios. Sa panahon sing kabayo nga pula hasta sa subong nagapayo sila sang hustisya sang ila kamatayon. Karon tukibo naton kung paano ni sila pinamatay. Ining mga matutom nga alagad sang Dios. Kag amo naman ini ang aton topiko kag pagkatukibon. Kag ano ang ginsiguran sinitanan. Kag kun nga ining mga kalag nga ara sa dalom sang altar nagapalangayo sila sang hustisya sang ila kamatayon. Kag dire kita mag-umpisa. Ang likom sang mga Silyo 8. Bugna 6, 9, 11. Silyo 5. Dayang nihukas ng kordero ang ikalimang silyo. Nakita ni Juan sa idalom sang altar ang makalagsad tong pinamatay sang ila pagwali sa pulong sang Dios. Kag nangin matutom sila sa pagpanaksi. Nagasinggitan sila sa mabaskog, Ginoo nga makagahom. San ubala ni mo hukman ang mga tawo sa duta kag silutan tungod siya pagpamatay sa amon. Ang kada isa ginatagan sing malaba nga bayo nga puti. Aginsinganan sila pagpahuway sa malipot nga tion. Tubtob malabot ang kadamuon sing ila kapariho nga mga alagad ka mga kautoran nga pamatyong kasubong man sa pagpamatay sa ila. Hag ano ang ginsuguran sinitanan ang Ginoo nagambal paagi sa iya propeta. Ang isa ka ulay magabusong kag magaanak. Sing isa ka bata nga lalaki nga pagkatagon siya nga Emmanuel. Na konseyoron ang Dios kaupod naton. Kag amo ini si Jesus nga anak sang Dios nga manluluwas. Naginpili nga pangulo halin sa kaliwat ni David. Si Jesus natawo sa panahon sing kabayo nga malapsi. Panahon si pagpangulipon, pagpanakop, si mga pungsyon nga gamhanan nga nagatindog sa kalibutan.
nga ang ila pungsod ara sa idalom sa gahom singkamhanay nga pungsod nga mananakop nga mo ang Roman Empire. Sin pagkataon ni Jesus kintiwaan na siya nga pagapatyon nga si Herodes amo ang hari ginsudlan sing espiritu ni Satanas. Agod nga patyon ang bata, agod nga ang tanan nga mga tagna kag mga palanawon hindi matagan si katumanan. Apang ina si Herodes wala nagdinalagon sa pagpatay sa bata. Kaya ang anghel kan Dios nagpahibalo kay Jose nga ng mga magpalagyo kamo sa Egypto kay ang bata ginahingubot ni Herodes agod pagapatyon. Ag si Herodes napatay kan nagbalik ang mag-amay sa Jerusalem kan nagdako agod nga iyang pisan ang iya likuton sa duta kag ginhatag sang iya amay sa langit. Sa pagwali si maayong balita hindi lamang sa Hudyo kundi sa bugo sa kalibutan. Ang nagpili siya sang 12 ka apostoles nga mo ang makasaksi sang iya tanan nga iya ginahimo sa duta. Kung matapos ang iya likuton sa duta kag ginhingabot siya sa mga tawo na ginamit ng Satanas. Kaya naghimbon ang mga tawo na ginapangunahan ni Caiphas, ang pinakamataas nga pare. Kag ini ang mga katigulangan sang Hudyo, agod ni siya dakpon, kag silutan, kag pamapatayon, sing kamatayon. Paginhok man si Jesus, agod pagapatyon, pagi sa paglansang sa krus. Kag si Jesus napatay, kasi Satanas nagdinalagon, sa pagpatay sa kay Jesus apang ini tanan may dako nga kabangdanan sing kamatayon ni Kristo nga wala na tungkad sing kinaalam ni Satanas kun ano ang plano sang Dios agod nga ang tanan nga mga tagna matagan sing katumanan. Kasi Kristo amo ang ginapangayo nga buhi nga halad sa isa ka lawas para sa Dios kay tungod sa iya kamatayon ni Kristo ginbakal niya ang mga tawo para sa Dios. Ikan sa tagsa katribo, lingwahe, agrasa, kay kung wala niya ginhalad si Kristo, ang mga hintil wala sing kaluwasan, ay tungod sa gugma sang Dios, ang mga hintil na hatagan sing dako ang kahigayunan nga malawas kay mangintawo sang Dios, ang mga upod sila sa pinili sang Dios nga taga Israel. Kamatapos ang 3 ka adlaw nga napatay si Kristo nabanhaw. Kay si Kristo may gahom sa kalibutan siyang patay. Kag may gahom siya sa kamatayon. Kag matapos nakighambal si Jesus sa iya mga gidutunan kag nagkayab siya palangit. Agod nga iyang pisan ang ihilikuton sa langit. Sa paghukas sa mga selyo kag sa paghumlad sang linukot nga tulunan kag magalingkod siya sa tuo sang iya amay sa langit. Kag ini ang balaan niya espiritu nga manalbang ipadala sang amay sa ngalan ni Kristo nga amo kag mga toy-toy kag magapabakod sa mga tumuluon ni Kristo nga nagkalabilin sa duta. Agon nga ila pagtuo mangin mapag-on kag mabakod pagid ini nga hindi magaluya ang ila pagtuo kag napunan na sila sing balaan nga espiritu kag nagumpisa na sila sa ihilikuton sa mga tumuluon ni Kristo sa duta kag nangin maisog sila. Kag wala na sing kahadlok sa pagwali sing maayong balita nga bisan pa nga ano aman ang ila madaagyan nga mga kabudayan hindi sila magaluya ang ila pagtuo sa Dios. Kag kung wala ini ang balaan nga espiritu hindi sila magaluya sang ila pagtuo kag magahuyang nga pareho sa kay Pedro nga wala pa ginpadala balaan nga espiritu. Kag ginpanginmala niya si Kristo kay nakahibalo si Kristo kay kun wala na siya sa kalibutan ini mga tumuluo niya hingabuton ini sila pareho sing paghingabot sa iya kag pamatyon sila sa hindi matarong nga paagi sa mga katawhan nga ginamit ni Satanas. Kag ang balaan ni Espiritu nag-abot sa mga tumuluon ni Kristo. Tapunan sila sa Espiritu Santo. Nagsugod sila sa paghambal si iban nga lingwahe. Suno sa ginhatag sang Espiritu. Ang agdamo nga mga milagro kakatinahan nga mga buhat ang ila ginhimo sa mga apostolis. Ang nagdamo ang mga tawo ang nagtuo sa ila mensahe.
Kanagdugang ang ila grupo kag padayon ang pagwali sing mga apostoles sa mga hinter. Nagpamati sila sang ila ginambal agin baton sa mga hinter ang Espiritu Santo. Agin manduan sila sa pagbautiso sa ngalan ni Kristo. Ag nagdamo pagid ang milagro kakatingalahan ang nga na mga buhat nga ilaginhimo sa mga apostoles sa mga tawo. Nagdugang ang nagatuo sa Ginoo, lalaki o kon babae, kaginda. Gindala nila ini ang mga masakiton kag ang mga tawo nga ginsudlan sing malaot nga mga espiritu. Ag ini sila nag-ayo. Ag ginhingabot ang apostoles sang ila ginahimo nga mga milagro kag dili nahisa ang mga kaparian. Ag amuman ini sila ang nagingabot sa kay Hesus. Nga si Hesus nagwali sing maayong balita sa duta. Ang pinakamataas nga pari ka ang tanan nga niya mga kaupod, kaapdanan nga mga katabo sang partido sa mga Sadisyo. Nahisa gid sila sa mga apostoles sang ila ginahimo. Nga untaton nila ang pagwali sing maayong balita nga nagabagrot ang ilang ipon sa kaugot kag kaakig kun ila mabatian ang wali sing maayong balita. Ang nagsugod sing mga pagpamintas kapag hingabot sa mga tumuluo sang Dios. Nagpamalay-balay sila kag pakuso nga ginkuha sila kag ginsagnoy nila ang mga tumuluo nga mga lalaki babaye. Kag ila ini ginabilanggo kag ang iban ginabato, ginapriso kag ginapamatay. Sang indi matarong nga paagi. Kag ang mga tumuluo sang Dios nagalaplaag tungod sini mga ginahimo si mga tawo nga ginamit ni Satanas. Agod nga ila pintasan kag hingabuton laglagon ini mga Kristohanon. Agod nga magauntat sila sa pagwali kabagpo nga mapunggan ang ila pagdamo sa buos kalibutan. Ang mga tumuluo sang Dios naglapta. Nagkadto bisan diin nga duog kag padayon ang ila pagwalay sing maayong balita. Nga bisan pa diin nga duog nga ila malaputan apang may mga duog nga wala nagbaton sa ila mensahe. Ginapalayas kag ginapahalin sila sa sina nga duog kag hindi sila gusto nga mapatian nila ang wali sing maayong balita. Kag ginhingabot sila kag ginabato kag ginadakop ginapriso ang ibang ginapamatay si mga katawhan sa sina nga duog. Apang nin maisog pagit sila sa pagwali sa mga bisan pa ginahingabot, ginadakop, ginabato, ginabilang ko kag ginasulutan sing kamatayo kanang kalain-lain nga pamaagi upod ang ila pamilya. Ang nangin maisog pagit sila sa pagwali kag wala si may makapugong kag makapauntat sang ila ginawali. Nga bisan pa ini ang mga apostoles ginpintasan sila kag ginpamatay sing makahaladlok kag makangiliglig nga kamatayon. Daw mga paihon na lang sila sa mga sapat nga wala sing bili ang ila kabuhi. Tungod sang ila dako nga pagtuo kapag salit sa Dios. Kag mga matuto mga tumuluon ni Kristo ginbaton nila ni tanan nga alok sa ila kabuhi. Ang ila madangtan nga mga kasakitan pagantos ang kamatayon nga ang ilahandom nga magalapta ang pulong sa Diyos sa buos sa kalibutan ka magadamo pagid ang tumuluo sa Diyos sa kalibutan. Apang wala ini natapos sa pagingabot sa mga katawhan sa taga-Israel. Kagliwat ini natabo sa katapusan sa panahon sing kabayong nga pula. Natabo ini sang World War II. Kag ini mga pungsod nga Israel isa ini nga ginsakop ng isa ka mapintas nga pangulo nga amo si Hitler. Nga amo ang